Sa number 2, 12 ka mga commercial establishment sa Bacolod City ang ginpasiraan sang City Legal Office. 12 tanan ka mga commercial establishment ang gin-issuehan sang closure orders ng City Legal Office Integrated Task Force sa Bacolod humalin sa Martes. Nalakip sa napasiradaan ang RTW kag department store sa kilid sendalan nga City Hall sa Luzuriaga Street. Mayara man sang laundry shop kag kalan-an sa Dalan Lopezina. Natukiban nga wala sang business permit ang among mga kumbuyuhan kabangdanan nga ini ang ginpasiradaan. May 7 pa ka mga commercial establishment nga naisyuhan sang closure order ang natalana pasiradaan sang katapos ang task force sa madason nga semana. Sa records ng Business Permits and Licensing Office, kabahin ini isang 140 tanan ka mga commercial establishment nga sa nagligad pa nga tuig wala nag-secure sang permits gikan sa syudad.